Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon! Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian ng isa, Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayong aga naman sa aton nga magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw, Lunes kita, Agosto 17, tuig 2020. Aksyon Hotline. Liwat kita nga nag-abi-abi sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na via Facebook Live, amo man sa YouTube. Kag sa mga nagamonitor sa ilatagsa ka mga transistor radio, how do you do? Good day sa mga kaaksyon naton, mga OFW, nga ara sa gwasang pungsod, anuman nga oras sa inyo namtangan, ang aton gid nga pagpanamyaw. Aksyon Hotline. Kag mga kaaksyon naton diriya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod, sa bilog nga Western Visayas nga nagasunod sa aton sining nga pagpangalagad. Welcome to the show. Good morning. Kag magapangalagad kita tubtob sa taknan nga alas 9:15 karon nga aga. Aksyon Hotline. Aksyon artay hupon checking in diri sa aton sining maburubugnaw nga tiyempo, aga pa nagatupa na ang taliti, mabatyagan naton manipis diri sa syudad sa Bacolod. Way kita kaibalo kon sa bilog nga Negros Occidental iniman ang sitwasyon. Aksyon Hotline. Anong pinagkamadalag ko nga mga balita nga aton tutukan karon nga aga? Aksyon Hotline. 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Kaso sang COVID sa Negros Occidental kag Bacolod nadugangan. Aksyon Hotline. Barangay Kapitan sa Bacolod nagpositibo sa COVID. Aksyon Hotline.
Bangod sa nagapadayon nga pagtaas ang kaso sa COVID, alkalde sa Bacolod magapatigayon sa meeting karon nga adlaw. Operasyon sang Kapitolyo magabalik man umpisa Lunes o karon. Sa NGC magabukas man apang may pila gihapon ka mga departamento nga sirado. Isa pagid ka balita ho, may isa ka driver sang tricycle nga ginapangita sa mga otoridad kay ini siya ang ginaligar nagkarga sang pasyente nga positibo sa COVID. Ang mga detalye sa nabantayan diri sa aton sini nga pagpangalagad mga kaaksyon ang kabugusan sina daw nga informasyon bantayan diri lamang sa inyo palatuntunan aksyon hotline. Ang chatroom ta ginabuksan tanan karon niya nga aga sa pagdulong kag sa pagbaton sang inyong mga mensahe, mga reaksyon, komentaryo kag opinyon. Anuman ang inyo sini ipadala karon nga aga ginaabi-abi tagi dina. Kon COVID ang pagambalan sa bilog nga kalibutan nagdangat na karon dako na gido katama sang nagpositibo kay minilyon inimo mga 21 million na o 816. Ang mga nagkaramatay is 772,681. May mga recoveries nga 14,551,380. Amo na ang pinagka-latest karon nga tali sa bilog ng kalibutan. Diri sa aton sa Negros, laktoron ta lang para madasig sa Negros Occidental, tinadugangan sa panibag-uman nga kaso sa listahan nga ginpagwa sang Department of Health kahapon nga adlaw nga record. Tiamo gina no kay hindi ta gid mapulong no halos kada adlaw mayara sang nagadugang 28 sa Negros Occidental, napulo naman para sa siyudad sang Bacolod. Teng Bacolod City ang pinagka-latest nga advisory o kon record nagapakita nga nagdangat na sa confirmed o kon 511 tanan ka mga confirmed cases, mayara sang recovered o naka-recover nga mga pasyente nagalabot sa 116, mayara sang active cases karon nga 384. May mga na-record na nagkalamatay nga nagdangat sa 11. No, amo nang pinagka-latest kon parte sa kadamuon no sa Bacolod City mga kaaksyon. Sa Negros Occidental tiara na kita sa 769 no 769. Amo ina ang kadamuon sang numero sa mga pasyente nga nagpositibo sa bilog nga Negros Occidental. Galing ting Negros komo sa kalapad sang nasakupan ting iban nga may LGU so ay pagka-submit gid kag hindi mahatag pa ang kompleto o ang kompleto nga listahan bala. Kung sa isa ka banwa pilang kaso sa mga banwa o kung syudad man hindi pa ina karon ang tali mapresentar. O pulis ring nga hapon maplastar ta na ini mga kaaksyon sa taga-probinsya kiti medyo malayong iban mo ang mga LGU. Tiway pa man hindi pa dali-dali katulad ni sa Bacolod nga at least komprehensibo ang ila pagplastar. Alas 8:09 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Si Secretary Anyos ang DILG nagpositibo liwato sa COVID-19. Now, atensyon sa mga pumuluyo, residente sa Barangay Mansiligan. Ang pag-incendiary patrol kinagpadulong dira sa Barangay Hall, subong wala opisina ang Barangay Hall sa Barangay Mansilingan. One of the reason, may nagpositibo dira sa ila sa Barangay Mansilingan. Ari balaho ang konfirmasyon. Online sa hotline. Joining us this morning, diri sa ato na pagpangalagad is no less than Barangay Kapitan
Boy Pico sa Mansilingan. Kap, good morning. Kumusta ka? Good morning. Action Art, may aga sa pagpalamat kay isang Action Radio kasi ka na nga pumuloy sa barangay ng Silingan. Salamat gid sa time, no? Sir, gusto namon i-confirm sa imo. First and foremost, number one, waay subong nagabukas ang aton opisina dira sa barangay Mansilingan, ang barangay hall, kag isitro nga isa ikaw, sir, sang nagwa nga nag-positive sa COVID? Action Art, no, officially ginapay-balo ko sa pumuloy sa barangay Mansilingan nga 1 week na lockdown sa buong ang barangay hall, pati health center ta. Tungod nga ako, no, sang nang-una ako ang nagawa pabalo nga may nagpositive sa Mansilingan, subong gina-announce na sa Mansilingan nga ginakasubo og pagpabalo man nga ako mismo subong nagpositive na sa COVID-19. Aha. Okay. So, saan mo na baton ining result? Sang kagabi, gin-inform ako sang doktor in charge sa amon sa barangay, no? Okay. Sa health office nga nagpositive ako. Saan o ka gani kap nagpaidalom sa swab test? Dali sang Friday, sang aga, gin-swab ako. Okay. Aha. Pero asymptomatic ka ba, no? Meaning, why man siyang sintomas sa imo, abi? Sa lawas mo, nga nabatyagan ka? Nagbatyagin ko yung ang symptoms. Oh, okay. May sore throat. Una kong nabatyagan, palanakit. Unang batyagan, sore throat. Dason, palanakit kalawasan. So, nakagi ko ilan at 1 day. Nga mo na, no, amo to nga nagpaswab ako. Okay. Kagamo ng result, no? Magluwas sa imo, may ara, sir, nga close contact o kon malapit nga himata o pamilya mo nga ginpaidalo mo sa swab, kag may result, magluwas sa imo nga ginpabalo ka? Bali, duwa kami isang bata ko ang nagpositive. Subong schedule for swabbing ang wife ko, kag ang duwa namon helper. Okay. Kag ang caregiver namon di sa balay sa akon nga mga ginikanan nga mga bedridden. Ay sus. Now, ang natabo nga ang imo bata, babae ni siya, sir, lalaki? Lalaki. Lalaki. Mga pila ning edad sang anak mo? 22. So siya asymptomatic siya kung may ginbatyag man siya prior sa pagswab sa inyo nga duwa? May mga symptoms kami tanan. May mga sintoma kamo tanan. Okay. So bali, home quarantine kamo subong? Bali, subong ari kami sa balay. Kung manong tulog kami sa piyak namon balay, sa isak balay. Okay. Kay after na maswab karon ang duwa namon ka helper, isaydo sila sa elementary school sa facility. Okay. Pero ang imo iban nga miyembro sa pamilya today ipaidalom sa swab? Ang akon wife kag ang duwa ka helper schedule for swabbing sa bunga adlaw. Kag iupod ko naman lang ang caregiver ni mama nga duwa ka dilog kag nagabantay kay mama kay papang. Now, kap antes pa man magwa, no, kag nagbatyag kami sa masintomas, hindi mo gid mabalaan siguro, no, kung paano mo na-acquire, paano ka natapikan sini, hindi mo gid mabalaan? Hindi ko kakuha national art kundi ko nakuha kay kung magkadto ako sa mga gindeclare nga mga positive kag nag-shield off sang ilang mga puloy-an, face shield nang ko, gakalo, ga face mask, ga gloves. Okay. Hindi ko kasi sigurado kung hindi ko nakuha kay posible sa mga woman nga nagakagto sa barangay na gabaton sang mga panabida, no, hindi ko ginahibaluan kung hindi ko nakuha. Grabe, no? Amo na to din ang isagi kadako nga question, kung matapikan ka kay ikaw mismo, hindi ka kahibalo kung diin mo na siya na-acquire o kung siyang o kag diin mo posible ina nakuha, no? Pero pagkatapos o during or after sang swab na, no, naka-report ka pa sa office mo sa barangay hall? Friday ko nag-swab, sang Thursday, sang agaya, nagpuli na ko. Nagpuli ka na. So meaning, why ka nagid ka palapit sa barangay hall starting Friday? Since Thursday morning, sa mga half day na ko sang Thursday, pagkahapon sang Thursday, when ako nag-report, pagka-Friday, nag-swab ko. Okay. Now, kumusta ang imo mga staff, ang mga kagawads, and other personnel sa barangay, nano matabo sini sa ilakap?
sila mismo ma-volunteer na magpa-swab man. Okay. Halos da sila na kung kumantanan mo, istorya kumantanan. Kag ti ang mga nagbisita patoy o kung sino man ang nagbisita, most probably sa contact tracing group hibaluan man kay may mga names man na ginalista kung sino mga bisita nyo nga nagakadto sa barangay. Sa magsunod ka sa gate sa amon sa barangay hall nagpa-register ka, nagalag ka sa imong ngalan. Okay. Edad, address mo, gusto na papirma kada kung ano oras sa barangay. So ako lang ay siguro no ang mga tao nga naka-istorya sa akon nga pamatsyag nyo nga doon may malapit ka mga pag-contact sa akon, gina-encourage ko, ginapangabay magpaswab na lang. Okay. Kap, because of this incident or because of this information nga imo na baton, akabalugi ko no nga tanan kita hindi luyag nga matapikan ka magpositibo sining kagaw. Ano subong ang panugyan mo dira sa pumuluyo sang imo barangay? Ang ginapanugyan ko sa pumuluyo alin pa sa una ginasulit-sulit na kag wala ko mag-expectar nga isa ako sa mga igo sini. Sa gihapon ginapangabay ko ginang pumuluyo nga mag-andam kay ang local transmission subong perti na gid. Tiya mo na no nga i-observe ta gid ang protocol na mag-face mask, ma-observe ng social distancing. Pag kung mahimo, hindi na ganyan magwa sa tagsan nila nga panimalay kung wala man lang sila importante na ikuton outside sang ilabalay abi no, especially mga kabataan ta subong mga kompetiran puno sang kabataan ti gina kung ang nikanan, ipuguhan nyo na yung mga kabataan nyo, hindi na itong mga computer. Okay. Kag ang tanan gid amo na no panigurado gid no, itratahon tang isa kag isa nga carrier kay wala kita kay balo kung sino lang gadala subong kay por sino natabo sa akon. Okay. Kada kung sino ang nagpositive sa barangay, ako ang nag-shield off, may protective device kung ginasuksok, git sa gihapon. Hindi ko kasigurado kung sa dila ko na nakuha o kung base sa mga pumuluyo sa palibot lang na nakasalamuha man sa akon. Sir, nag-pray kami nga hopefully madasig ang imo pag-recover pero subong kumusta ang pamatyag mo? Way ka naman hilanat? Way ka ang imo sore throat to nadula na to? Way na ko subong sang kwan. Yukay na lang panakit sa lawas. Ang sore throat way na. Ang hilanat ya, one day lang itong hilanat ko. Way naman gayon. Okay. So, Kap, halin diri sa amon, kuan gid, paayo ka gid, kag kabay pang madasig mo pag-recover. God bless sa imo kag sa pamilya mo, Kap. Madamog na salamat Action Art no, sa panahon ginatag mo sa akon. Kaya mga na inapabalot ulit sa pumulo officially na lockdown ta na sa barangay, barangay hall, health center, sa sulod sa kasimana, no? Kay nag-request naman ko to kay Mayor at sa kay Mayor Ding at sa kay Jo Marie Vargas na kung makaschedule disinfection dito sa barangay hall para ma-disinfect no, ang amon barangay. Okay. By the way, ang operation, kung mga lockdown, kung may makinanglanon, gid nga necessary, gid lang nga mga i-follow up nga mga dokumento, what will happen sinakap may gintugyanan ka nga amo lang anay yung maasikaso? Ini tawgan ko ang mga kagawad sa iban kag ang iban ko na staff kung paano maka-create sang skeletal force lang sa isa ka lugar na sa diin kung mapadayon tang serbisyo. Okay. Like sa pagpangayos ng clearances porque siguro ang gamiton pa na siguro mga sa mga kilala may mga laptop kag printer. Online na lang. Amo na siguro yan, no? Ang gamiton, kasi hindi ka na magamit ang tanan sa barangay. Sige. On that note, Kap, salamat, Gid, kag good morning sa imo. Salamat, Gid, no? Kabay pa, pumulo sa barangay Mansulingan, magandang kita, safe kita, stay at home. Kagabay pa, ako kapati, Gid, no? Ang Ginoo, wala na nagpabaya sa aton, nagmalampawasan ta gini. Mayong aga, kag malamod ng salamat sa inyong tanan. Salamat. Action Hotline. Barangay Kapitan Boy Pico sa Barangay Mansilingan. Actually, last week nagbatyag siya may arasang doon nagasakit ang tutunlan niya. Dason may hilanat pero
Huwebes pa lang naway na siya nakareport to siya pero taguri, and then Friday paidalom sa swab test, nagwang result kahapon. Hotline. Tigin paibalo siya nga hindi lang actually si Barangay Kapitan Boy Pico ang nagpositibo, kundi upod man ang iya anak nga lalaki nga mga 22 years old. Di may mga kabulig to siya sa balay nga subong nga daw ang schedule para nga i-swab man. Upod ang ila sini nga mga elders nga dira, no? Tibo kwan ini medyo mahinay man ang trabaho dira kay tim barangay subong problema tanan nga kagamitan kag lockdown ang barangay hall, wala sang nagaopisina dai, wala sang nagaopisina dira. Kamo ni no sa taga barangay Mansilingan, i-update lang kamo namon kung paano mabuligan kag ang inyo ginapalawa palimbawa barangay clearance kung paano ini asikasuhon. Alas 8:21 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Dugangan ko ni karon reaksyon pagid sa pinaka mga opisyales na to na diri sa syudad. No, halimbawa si Vice Mayor El Cid, ABC President o Liga ng mga Barangay President Lady Glis Gonzales. O i-check talang nagkaroon kag taga CHO. Hindi mo gid ibaloan, no? Hamakon mo na siling nikap, kadagwa ko. May mga protective gear man ko, kompleto man, face mask, mayara man ko, ginagamit nga at least ma-insure nga, hindi ko yung madadali tapikan, pero tiyo, nagpositibo sa COVID. Ang barangay kapitan sa barangay Mansilingan, no? Ang mga late tuners na ton, bagot na gilang na interview, si barangay kapitan Boy Pico. Online sa hotline. Dalas-dason ko man, dira sa barangay Sumag kami isa pagid kabalita nga daw may ginapangita si Kapda nga tricycle driver. Ano ba lang ang detalye kag kaundan sa ning balita? Joining us this morning, ang kapitan sa barangay Sumag, Barangay Kapitan Rodney Carmona. Kap, si Action Art sa Action Radio. Good morning. May nga sa mo Action Art, no? Kasi tanong yung palamati sa Action Radio. May nga sa mo tanong. O, nakita naman may ginpost ka, no may ginapangita kang tricycle driver. Tell us, na nung istorya sa likod sa ni Kap? Actually, ginpost ko na sa taga-Subag lang dyan, no? Kay ang isa barangay sa keeping naman ng barangay, nagtawagan nila Birds Team. Okay. Na maginapangita silang isa ka tricycle driver nga karga sa pasyente, which is unfortunately na isa sa mga dictis sa Bago City nga napatay. Uy. Na amo rin kargahan sang pasyente. Okay. So ang Birds Team sang isa ka barangay sa Piak nagpabalo nga amo na sakon, so nagpost ko dayon. Okay. So damo nga mga kung rin na bulig sa aton, nagwa dyan mga 2 hours siguro na locate ni ang very good. Very good. Oo. Paano sa sir nga nakarga niya patuman kay dira man siya sa Sumag? Residente siya sa Sumag pero nga daw siya nakakarga sang may kaingon din. gidulong siya sa mga aligasyon, may gidulong siya sa barangay Talok, no, nga masahiro. Okay. Pagbalik ya, nalabyan na gitna nga para sa tricycle ang siguro to ang upod to sang pasyente or sino to takbala ko siya upod ya kasi sa to. Okay. Nagdulong sa hospital din, no, sa Bacolod. I see. So ang natabo gali diri sa Bacolod gali gindala ni Kap. Diri doon sa sa South Blamo. Okay. So kun lantawon tagaling ti confirm gid man nga pero na-confirm gid man nga napatay ni COVID. Yes, confirmed na, no, kay tamang ko tumigit ang mga opisyalis dito sa Talok. Okay. Ginugfirm nila tag ang iyan ng na-coordinate ng mga gapon na yun. Ang bangkay. Aha. Oo. So ang subo siniti ang tricycle driver na nun tabo ni may kay na locate yo dayon. Kumusta ang mga pamilya sini kag siya mismo nakapauli pa ni sa balay niya sang nakita niya siya? Actually, so Wednesday pa niya siguro, sa Wednesday pa siya nagbiyahe niya siya pa. Uy. Kasi amo na gani nga sa Wednesday ang idulong sa aga, asa sa Sunday nagbiyahe pa ni. Sa gapon sang bilog adlaw. Sa gabi sa lamon ako nakabalo abi nga ginapakita siya.
Okay. So subugin ang iya nga balay to in sildos ko namon ang iya mga upod sa iya panimalay. Nagkuha siya for some testing, no, nga pagambay kita nga manegatiban siya para at least tanan niya nga hindi na pag contact tracing kaya kung magpositive siya tamo naman sa siya ang tracing niya tamo mga virus. Amo nga ito na malingin ulo naton. Sampangita sa totoo na kay bisan ang driver ni hindi yan na ni matandaan kung sino pahalin sa Miyerkules ang pangkarga niya mo. Amo nga ni sir, oh. Aha. Pero ang driver pagkita no siya, kumusta kapwa ay man mga sintomas o ay man abis ang ginabatyag sa lawas niya? Naman kung sila mo, okay man lang siya, no? Siguro siyang birds ko lang isang talok, dalawang bulod na niya ni kaswap. So bali ang iya to sang barangay Talok ang makwa no kag itugyan lang ninyo to siya. Bali din ni siya ga-start daw sa sumag if you may kundi nga purok. Ang taga purok Pag-asa, balikod Balapatyo. Likod okay. So dira maagi sa kilid sang kuan nagali patio. Kilid maagi sa patio, nasulod ka sa maagi sa kilid. O sa kilid ka maliko ahay. Ang mga kaingod yun na siguro kabalo naman and hopefully ang tanan guro to nga nagkasakay sini mag-coordinate ka sa barangay da para kung dudas lang nagkasakay sa tricycle para at least sigurado na lang bala once and for all pero ang awareness ito ni kung ano kaso magpasitit siya voluntary na sila nga mapasuwag mula. Okay. Kung ano, atag na sa city, basit mabuligan mo yung tinatanan. Pero magluwas sini sa iya, may additional kuno nga ginsild off ka mo sa sumag aside sa tong shop nagligad nga pag-interview ko sa imo? Ang kagapon may ara naman kita isa ka positive patient no 27 years old sa female. Okay. Nga nag-opera sa NGC. Oho. Ay sa NGC naman liwat? Oo, okay. Positibo. Aha. So, ang yabalay ni, kag pamilya niya, okay naman na bali na nakuha na ni siya, ginkuha na da? Ginkuha siya gapon, kag pamilya ito na sila pa naman like, kag isumab man sila for so testing masih talong gani. Okay. Dugay ari ning CCO sa aton. So, isa naman ni ka local transmission da sa imo area? Yes sir, sa Purok KBS sila ya. Purok KBS? Yes, sir. Ate, sige. Anyway, luwasin na, ting iban to, mo to nagligad sa Fiesta Homes. So, meaning to say, mga apat na kapurok subong na sa imo? May araw din sa Purok Badyang, Purok PBS, sa Purok Antonio. Fiesta Homes. Oo. Purok Fiesta Homes sa Antonio, tiyan mo lang laundry shop. Tiyan mo lang subungan sa Pag-asa. Ito huwag ka balaw, isubab ng driver. Dabay pang hindi lang. I see. So, kung lima tanan kapurok? Yes, sir. Sige. Kaya ang first positive case naman sa Purok San Sebastian na okay naman siya tanan negative naman tanan. Pinresuab ang aral na puli na. Okay. Sige. On that note, Kap, salamat gid. Magluwas lang kung may katugon sa mga taga Barangay Sumag. So, sa talan nga Sumagano, no, pinapagay-uwi din yung mga kooperasyon, no, bulig na gabay pang mapati lang kita sa mga health protocols, no? Hindi kita lang magwa, social distancing, face mask kita. I hope nga sili nga pamagi tapda tayo ng COVID, no? Hindi kita makalipat sa pagbangamuyo sa sakit nino. Salamat, Gid Kap. Good morning, halong kagid permi. Good morning, sir. Action Hotline. Barangay Kapitan Rodney Carmona sa Barangay Sumag, aga pa ginumpisan ng balita tamay mga nag-positive na naman. Tining nag-positive nga isa suno kay Barangay Kapitan Rodney Carmona. Tinaga-duty man sa New Government Center. Action Hotline. I-check talang nagkaroon kay City Administrator M. Ang sino ini. No, kag tinanong matabo kay subong maumpisan actually mabalik na yung operation na mo. Sang Government Center, magabukas na pero may mga departamento katulad sa PAAD kag atong Land Tax Division nga magapabilin nga sirado pero i-check talang naliwat karon kung ano pagin nga departamento nga apektado sini. Action Hotline. Amo na nga importante
ang meeting ni Mayor Bing karon nga daw sa tanan nga mga stakeholders sa nagkalain-lain nga mga community sector kay gusto ni Mayor Bing kuhaon kung anong mahambal kag komento sang halin sa mga negosyante ang komunidad sang mga yara sa simbahan kag iban pagid nga sektor sang sosyudad nga ang panawagan sa mga health workers nga kung mahimo ibalik sa ECQ ang Bacolod, hindi tala subong masiguro kung ano ang mangin desisyon in the coming days. Although ang National Interagency Task Force nag-decide nga ang Bacolod City ipaidalom sa modified General Community Quarantine until August 31. Pero kung mag-amoni nga may local transmission, would it be possible nga kung desisyonan kag mag-ugyon ang mga nagkalain-lain nga sektor sang komunidad sa panawagan sining mga health workers kung mahimo kung sa mga basketball dali lang time out anay kay overwhelmed na gid sila, kulang na gid mga medical workers. Amo nga bisan anong panawagan sang city, tinuway magani sang nag-a-apply ho. Ano matabo sa aton? Amo nang worry, kuya. Once nga ma-overwhelmed na ang health services, halin sa mga hospital, bisan sa pila ka mga barangay clinic, kung ay nagkaroon sa doktor na kay tanan ginag-quarantine, ti kon may balatian nun na kag may gamasakit sa barangay, din makadto karon abiman. Isa ay nagkaseryoso nga sitwasyon. Kag ini magasarbing eleksyon sa tanan. Si Kapitan gani nga nagasunod sa health protocol, ang kapitan sa Mansilingan natapikan pa sang COVID. Hindi ka ni magkambal nga ang iba niya na superhero nga daway lang sa pamatyag nila. Ginabaliwala lang nila kay kung wala ang pulis. Why nagasok-sok sa face mask? Why nagasok-sok sa face shield? Why nagasok-sok? Why naga-distansya? Tiya mo na ang leksyon nga hindi tagidya masiguro nga basi. Kamu matapikan man. Mabudlay ang pagginawi sa sulod sa panimalay sa isa ka pamilya once nga may magpositibo. Ang iban nga pamilya mo, madalahig pa. In kaso nga dalon ka mo, ipaswab karon may nagpositive isa da, tanan ka mo, sulsugon ang ilong kag tutunlan nyo da. Agod ma-determine kung bala na kontaminar o kung natapikan man ka mo sang COVID. What if kung may balatian nun, may mga tigulang kagabataan sulod sa panimalay mo, amo na ang delikado. Please, cooperate kita. Sa sining nga sitwasyon, samtang wala pa sang vaccine, nga karon formal o kung opisyal nga ginambal sa ngaton health authorities nga pwede na gamiton batok sa COVID-19. Sang unang ginalibugan sang ulo ta. Ang aton ginambal sang una may ara naman, mapauli naman di, LSI naman, may OFW naman. Kung kaysa lain pang buot sa publiko kay siling nila tinanog ginapasugtan sa Manila ni nga magpalauli ni sila man. Karon lain ang sitwasyon. Hindi nang ginabantayan naton ang mga LSI, ROF, OFW nga nagapalauli nga dira nagadugang numero sa positibo sa ilahanay. Kundi mismo sa komunidad mayara na sang transmission. Ti kabay pa please. Cooperate kita. Kung ano man ang mga kapalaran maging resulta sa meeting today, ni Mayor Bing Loradia, amo na ang aton mga balantayan. Bantayan tagina. May nakita, ay, gali. Sige, i-check ko lang ni karon pagbalik ko ha. Mayari pag hindi siya kabarangay report ni, pero tiyan mo ni siling ko, ang mga cases, ang local cases, halos tagsag ka mga barangay, mayara na karon na record nga local transmission. Action
Hotline 2006 Golden Award for Best Public Affairs Program for Radio. Ano gid bala ang role? Yung banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong yun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong ang kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
Ti alamon ginasandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang hinagang piligan Padayon aksyon radyo Pagkulon yun kag negrosanon Inyong nga pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginagang piligan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay Sa bisan anong ang kalintangan Responsable na pagbalita Pagdayon na ipalangnan Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginagang piligan Padayon aksyon radyo Padayon aksyon radyo Padayon aksyon radyo
nagadapya na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanad Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga may dala inspirasyon aksyon radyo bakulog man sa gihapon padayon aksyon radyo bakulog saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo Magkulong kag negrosanon inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran Mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga may dala inspirasyon aksyon radyo bakolon man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolon saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kit sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay Sansan anong ang kalintangan Responsable na pagbalita Kantayin na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo padayon aksyon radyo padayon aksyon radyo Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing?
Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na Sa mga nagasinulod nga may information, actually hindi lang isa ka barangay diri sa Bacolod ang gina-check ta. Kay may-ari pagid mga palabot sa information nga may pilaman ka mga barangay ang ginapaidalom, no, mga puluyan sa pilagma barangay nga may seld-off man nga patigayon. I-check ko lang ni karon dugaya kay hindi pa available ang linya, ang communication sining nga mga punong barangay. Action Hotline. Ang cases, no, hindi gid makuan, hindi gid masigurado. Again, sa mga late tuners naton, ang una ta na interview kaina ang kapitan, no, sa barangay Mansilingan nga gin-confirm niya diri sa Action Radio Bacolod nga nag-positive ini siya sa result nga ginpagwa gikan sa DOH, and then upod ng bata niya nga lalaki, so ilas ni Barangay Hall ang lockdown. Morning kay Roth Villegas Alci, Cesar Lanaria. Muman kay Jocelyn Libuon Dispuho. Morning dra kay Roger Lamason Baladhay, kag Milo Uyatid Amit, Babarian Sukita, Nings Villalos. Morning sa inyo kapahagad sa pangapi. Salamat bro Radix Lambot. Dira sa Kanduni, si Madam Karen Tanlangit, Attorney Dan Pondevilla, Bebson Pagunaling, good morning. Thank you for listening. Vanessa Mayo, dito ni Sedo, Amerika ni siya. Steve Artifici, morning dra. No, I salute to the Barangay Captain of Bansilingan for telling the truth that he is positive of COVID to aware the surroundings. That's a good information about others who are positive, not telling the public, of course, more contamination. Amo na gani siling kubla, nagligad, nakaintindi kita sa punto, no, kapin pagid sa dong may mag-call centers nga nagga-positive, nga nagambal ang iban siling lati, kinanglanon, gingilawag, na kung ano mag-call center, kung kami lang pasugtan, yes. Amo giman ang himuon naton katulad sang gusto matabo sang DOH, kaway ginalawag gidi ang ngalan sang pasyente. Nga ginag-comply man sa Action Radio. But kung sa isa ka kompanya, kinanglanon gidi nga pabalotas publiko, nga number one, maware ang publiko kung ano nga kompanya. No? Ano pila ang nagpositibo. Kaya at the end of the day, matabo mga kaaksyon, base sa ulihi, ang iba niya nga mga call center agent, nga hindi man lang sila sa idalom sa tong may nagpositibo nga na record, kundi pobre man ko ninali sila ya karon madalabla sa ginatawag nga discrimination, although nga ginapaintindi tagid nga ang mga nagpositibo sa COVID-19 hindi ta dapat pag-discriminate. No, hindi tagid na dapat pag-discriminate kay nga aman bangod nga ini sila mga biktima o kung mga patient man mo, pasyente man, sinobing luyag iya nga matapikan sang COVID-19, sinobing luyag iya nga pamilya mo, miyembro sang pamilya mo matapikan man, why gidi? Namon ang isagid ka sitwasyon, nga dapat insindihon ta. As a matter of fact, dapat suportahan ta ni sila. Para nga at least madasig ang ila sini nga pag-recover. Kag kitagid, sunod man sa protocol, mabudlay mo. Action Hotline! Ayos ti si Secretary gani anyo, no? Nagpositibo liwat sa COVID. Butang balon, basta way vaccine ang immunity mo iya. Hindi pagid man ang lawas mo ya, kundi mabutang gid sa sa delikado, pwede siya magbalik mo. Amo niyang kinalain sining kagaw, no? Grabe nga kagaw, may mga innovation siya, nagalain naman iya. Action Hotline! Kumusta ng baligyanay isang face shield? Kumusta hon tayo nagkaroon kon balang DTI nakalibot na gidman, nagkapang-check na gidman,
kabalo ka na mo mga reklamo kay may ara gid gihapon, luwas sabi sa mga online nga ginabaligya, may mga nagabaligya gid nga mahal no ang presyo. Tiambot kon ang DTI nagka-check na sini sa palibot sa Metro Bacolod. Action Hotline. Pilaihan ang nadakpan sang LTO man, nagligan kasi man nga nasampulan, umpisa nga ginpatuman ang face shield. Kumakon mo ang first offense mo nga daan, 2,000 pesos. 2,000 pesos nga daan ang first offense mo sina. Action Hotline. Alas 8:56, Akson Radio Philippine Standard Time. Subo-subo ang balita ni ba? Kapitan sa Mansilingan, positibo sa COVID. May arapagin nga nagkarga man nga tricycle dito sa bago nga barangay, pero tinag-positive man tugag napatay ganyang gindulong sa ospital. Ay sus, kadelikado. Online sa hotline. Joining us this morning is Vice Mayor Elcid Familiaran ng chairman sang IATF sa Bacolod. Hello, Vice. Good morning. Action Art, may umaga sa atong pagpalamati. Salamat gid siling ko today damo sa mga development. One is ang kapitan mismo sa Mansilingan nag-confirm sa program tanga nag-positive sa upod sa bata nga lalaki. Dason damo sa mga sealed-off subong nga mga balay diri kag scheduled for swabbing no matapos ang result gin pagwa kahapon. I don't know kung may ara na sang ginhatag sa imo nga latest nga figure kag update from City Health Office. Well, I think overwhelmed mo ng City Health na ton. May another, ang kunang taon mo na siya, kanila may 11 kita nga nag-positive yesterday. Okay. Amo na Action Art no damo kon ang amo nang term nila exponential growth or exponential transmission kadasig bala sang transmission no and ginakasubo naton na nag-positive si Kap no yung Mansilingan si Kapboy. Okay. Si Kapitan Pagit sa Banago no. And we are praying sa ila ila familia. Okay. Amo na siyang risk kung ari kita sa serbisyo publiko. And that let's pray for all of them, no? Nga kalaigo. Okay. Praying for their fast recovery. Action Art, no? And that amo man din even siya kwan. Kasi kung ka expose ka ito bang tao may ka-choice no kung hindi ka kulbaan ka hindi ka kagwanta resign ka but as long as long as you're a public servant government employee wala ka da choice no? Okay, you have to serve the public siyang ato ni oath no siyang papili naton pag-ubrata sa gobyerno sa mga regular kag casual nga empleyado. Aha. Now, kaina na muno ni Kapitan Balaya sa Sumag ni Kaprad ni Carmona nga may isa to sila ka case local transmission man kag it so happened no nga empleyado naman kuno sa NGC sir siling kuti do maumpisa man mabalik man ang operation subong to sa SP ano ang mga measures nga himuon naton sa mga opisina nyo? Well, anong info nga from Kapitan Rodney? Din siya employed? In GC ang hambal niya, pero daw hindi pagid klarado kung bala dito sa government center ginaga-duty, pero government employee. Kung asto sa status, waya pa man gin-divulge gid kag gin-detalye, Vice? Well, kidamo. Kita siyang employees nga nag-positive. Kasi normal na nga expose ka as public even gani ang iban di kabalo nga latnan siya nga lang may mga empleyado sa bangko empleyado ang tanan nga basari ka sa frontliner or ang imo negosyo kabaton kapag for public paano na no dako ang risk mo nga ma latnan no
Siya muna siya action art. Karon si Mayor nagpatawag siyang meeting upod sa aton mga negosyante, church leaders, mga stock hospitals, specialists, kay desisyonan taning aton sitwasyon diri nga galala. Okay. Kinahanglan ni sang cooperation sa tanan. Aha. But hindi man natin pwede ma-preempt ni kung ano maging decision of the body as a whole. No? Nga invite ni Mayor karon kung bala maintindihan nila kag suportahan nilang panawagan sang mga health workers naton. Pero personal opinion, Vice, o personal view mo na ano ang imo paglantaw sa niya? Well, pareho sa akon action art, negosyante ko mo. Diba? But importante buhi ikaw ang gani man profit mo yan, bawi mo lang niya. But kung madula ka, hindi na nabalik, no? Ang aton losses, bawi ka na makarecover lang ta, kung buhi ta. Gani. No? Basta kaon ng tao kilang sacrifices dito tayo. So sa aton ni taparan sa aton tanan. So laton ta karon ang results sang consultation ni Mayor, ang dati laton ta ang mga suggestion sang tanan-tanan. Yes. By the way, yung sa takuling information, Vice, may nabaton ka naman halin sa City Health? Damo. Isa, 2, 3, 4, di bala action art mo ang ganyan. Dari, in fact, may neighbor ko di sa unhan ng akon. Okay. Dari sa akon, sa unhan ko lang, sa Piak Street, may Araman, sa Piak Pagid, 3 kiti lapit sa akon. Pero ini sila, tanan, lalo lang sila home quarantine or ginkuha na ni sila? Pull out ang white action art, tanan for the public to know, tanan positive cases na kuha tanan. Okay. Basta mag-positive, bisan pa man ng balay mo do secure kay halimbawa may kaugalingon kadira nga pader kagwan kag separation na bisa lain mo nga utupad balay mo kuwaon kag gihapon. Depende. Kaya may kwanta mo may DOH circular kita. Okay. Nga kung may separate room ka na, may separate CR na hindi in danger ang imong pamilya, then gina-allow man na depende sa kwan kay ang aton nga may circular kita protocol ang aton kapitan gintagaan gahom Okay. Ang paagi sa executive order upod sa City Health, upod sa PNP na mag-evaluate siyang aktual na sitwasyon o kung may actual inspection sa isa ka lugar, kung pwede ba lang kung ano kadako siyang lockdown mo, kung allow ang sa balay lang o hindi. Okay. Now going back na sa opening sa government center, sa speaker na no matabo da, may session pag kamo ayan, would it be possible nga dira na kamo masesyon o kung madayon na to ang plano nga possibly mag-session kamo online na lang? Well, amoy na ang amon nga desisyonan this Wednesday kung online. Okay. Mas mayo na lang nga ma-zoom kami on the meantime. Pero ang inyo opisina, umpisa subong bukas man niya sa pagbaton sa tanan nga mga luyag to magkadto. Yes, action art. Okay. Sige. Vice, ma-update lang kami karon kung ang kaso giman sa udto. Salamat gi sa time ginatag diri sa Action Radio. Yes, action art halong kita, no? Hindi namin ang sitwasyon. God bless aton, mayong aga. Action Hotline. Karon nga adlaw ni may balawana. So nasiling ko na may mga cases diri sa specifically may mga barangay nga ginabutang diri pero ang iban nga mga barangay kapitan subong di pa available Now nga maghatag sa aton sang update sa sining status hagag mga kadamuon bala sa mga residente nila nga gin paidalom o nalakip sa seld off. May mga balay nga gin seld off Actually, may mga report man nga kurom nag-positive daw. So, gintago sulod balay tisiling ni Vice. Once na mag-positive ka, kag ang imo balay hindi mag-qualify
sa ginpapanaog nga circular sa DOH, nga kung mo balay bla, way separation, way kamuda sa balay no mismo, delikado, nga mag-close contact sa imong member of the family, ang matabo sina, ikaw yung nagpositibo, extra kagid o kuwaon kagid, kagdalon sa quarantine facility. Action Hotline. Kon sa province, tiya mo na sa healing facilities lang dinadala, no kag dito bulngon. Action Hotline. Grabe nga epekto sa COVID. No? Why kita plano nga baugon ang publiko sini, pero tiya mo na bala, mag-survey gihapon nga reminder sa tanan, please cooperate with the government. Ano man ang panugyan ginahimo sa gobyerno, patihon talang palihog. Action Hotline. Imbong de Ocampo, Fidel Togli Ortiga, Mira Luna. Morning. Araman si Toto Garrido ho, tagakabiyaan ni siya, monitor siya. Salamat gida sa pag-monitor karon nga aga, ang ibando hindi ko malabutan, ni kadamo patani sa mga mensayo. Kay Julito Palier, Padilla Palier, good morning. Thank you gid sa pag-monitor, no? Salamat gid sa inyo da, nga sunod sa aton karon nga aga. Si Archilin Hieronimo, tumudamo iya yung mensahe ginpadala. No, tag-isa lang please. Kagamo man sinang Juna Palier Soriano. Good morning, Ged. Si Tita Juna. Medyo may edad ko ni siya siya, pero titoon sa tiya, tita, panawag naton siya eh. Action Hotline 2006 Golden Double ID for Best Public Affairs Program for Radio. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon radyo.
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Sansan anong ang kahintangan Responsable ang pagbalita Pagdayon na ipalangan Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan Aksyon Radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Sandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita ng dala inspirasyon Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon Inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Aksyon Radyo. Una
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na nga'y sabisan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Para labanan ang banta ng COVID-19. Ayos nasa aton sini nga magka-aksyon way nagigko tempo ho. Kay James Guy Cadalman kag Arian Joaquin. Haraman si Mil Churita Ferrer. Morning sa inyo Thank you gid for listening. Si Imbong Dio Campo kag si
manang dayin BP Nuso itabag kay no Vic regards lang ko da halong gid kamo da sa uma. Action Hotline. Ang ako lang panugyan sa inyo kinanglan pabakod kita immune system. Kami ginabalik namon ini tanan nga pagpasalamat sa inyo. Ang amon pagpangalagad ang inyo sinipadayon nga pagsakdag diri ang pagpaybalo nga ara kamo nagamonitor amon ang consolation namon nga ari diri sa kahanginan padayon nagapangalagad sa inyo. Padayon Action Radio 51st anniversary naton tanan mga ka-aksyon. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon at tayhupon. Thank you for joining the show. Good morning sa Bacolod, Action Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga iratubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Action Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema.
Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla San Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combrodsok's Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kaintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, aksyon balita banat mulig. Maayong hapon naman sa itong mga palanggagamangitan palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karon nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo kahapon subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!